Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time ay 1:37. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people will humble themselves
Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati, kag siyempre inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Nagapangamusta man sa inyo sa siningation, kamusta na nakapaniyaga na? Updanay kita diri sa This Is My Life. Karon nga hapon, Huwebes, Enero 23, tuig 2020 na, Tita Wilma. Abi mo, mabalik ka pa ha. 2020 na gidiyan, ha? Ang ato ng pagkapangamusta sa inyo, kung nakapaniyaga na, kung bala, tapos ng inyo sini mga obligasyon dara, nakapanghimos na, kag pwede na bala kita nga maka-relax, bisan makadali lang. Makapiyong-piyong, bisan pila lamang kaginutlo para manumbalik ang aton sini kapagsig. Bago nga energy para na naman sa itong tag sa kaobligasyon, karon iya, mga mag-alas 3, alas 4, alas 5. Sa pag-abot man sang aton sini mga kauturan, nga mga nagtrabaho, pag-abot man sang aton mga estudyante, paamo ka na balayaw, di kay tuod gid man, di bala? Kag sa nahambal man naton ang aton pagpangamusta adlaw-adlaw man nga tanan ang aton sa mga drivers. Halin sa tricycle drivers, tricycle, di pa sa hingig jeep, taxi, especially na sa inyo nga nagapahuway-huway nga mga taxi drivers. Kay ini nga mga inoras, medyo lakalakang pasahero, ang iba nagapiyong-piyong na kadali para blatawi, hindi kami pagtuyhon karon ha. Okay, samtang ila sini mga palamatina nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Syempre nga aton man mga elders, ang aton mga young at hearts, kamusta lang? Sila ay Tita We, ano naman ginapanghay-hay? Relax lang na importante, makakaon, maka-exercise ka makadali, makapiyong-piyong, makapaugtas gamay-gamay, makayuhum-yuhum ka, makasaot-saot, happy naman na ang aton mga palangga sa kabuhi. Simple lang ang life naton diri sa kalibot siling nila. Relax lang ka mo dira, kalingawon ka mo ni Tita Wilma sa sininga hapon, pilaman ka mga matahom nga mga lalentunon. Kaga magluwas man sina, ang pagbasa neton sang sulat sa sininga hapon, sulat nga sa diin hatagan naton sa aton personal nga opinion. Upod man ang inyo mga panugdaon kag ang inyo man pagpakigbahin tag sa kahapon. Sa aton sini mga nagaangkon sang problema. Sa aton sini mga naga-share sang ilang mga inagihan sa kabuhi. Sa mga nagapamangkot sa iton text hotline, gapamangkot man sa iton sa Facebook Live, kung paano sila makapasakop, mahapos lang inaiya. Isulat lang ninyo ina sa papel kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse, o kung butang mo na lang gani, This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Sigurado mabaton ina ni Tita Wilma. Kung medyo mabulbudlay sa inyo, kag mas mahapos ang pag-uyat sa inyo cellphone, kag may Facebook account ka mo, pwede ninyo mapadala kay Tita We diri sa This Is My Life pagi sa Messenger. Pangitaan nyo lang dira ang Facebook account ni Tita We. Kag i-private message nyo lang. Kag syempre sa inyo mga sulat, pwede ninyo mahinago ang inyong ngalan kag lugar. Kag inaman proteksyonan ni Tita Wilma ang inyong sini mga privacy. Okay, gets nyo? Amo lang na iya kahapos. Pareho manina sa itong sini mga greetings. Kag mga panugdaon. Ara lang itong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Iban gani ba message sa aton sa messenger? Tawe ano gani nang ginapadalaan sang imo mga opinion ninyo nga number man text hotline na may lang kay memorize ay kun basta memorize dati pwede ta gina ma-share sa inyo kung wala nakita diri sa station, di ba? At least makita ba lang naton nga gusto man ninyo makigbahin hindi lang sa This Is My Life kundi pati na sa aton mga public affairs program, mga panugdaon nyo man sa aton sini-drama. Okay. 1:46 Action Radio Philippine Standard Time ang inyo paghid ginahulatag sa kahapon ang aton tagsa ka horoscope plus pang aton sini mga maswerte nga mga numero.
Kaya syempre, hindi man bugos ang aton adlaw kung wala ang aton pila ka mga matahong nga lalentunon pero ari anay sa mga bigo balahaw. Mga bigo anay matian ta si Imelda Papin. Gapangita gid sa katarungan mo, ba? Wala akong kasalanan. Bakit pinagbibintangan? Si Wilma Katarungan, Katarungan. Para inaya siyempre sa itong son mga kauturan dira, nga maka-recall man sa ila panahon, sinang nag-hit pa ang kanta ni Imelda Papin ng Katarungan. Ano na siya ganig, anay? Box Office Queen. Ay, pagit si Eva Eugenio, ho? Sige, malaya ka na. Dahil
But anyway, okay lang inanay sa ito man mga palangga mga tawag palamating nga nagupod kay Tito Wilma karon nga hapon. Para gina sa inyo, na? Sa ito man mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga preska kag mga bataw mga bulak para sa inyo man mga palangga o kung sa kun ano man nga mga okasyon nga dapat ninyo dikurahan sa mga lamas kag mga freska matahom nga bulak. Ara lang ang Jenny and Christine Flower Stand nga nahamtang sa likod sa Bacolod Bay Center. Ara dira nahamtang ang Jenny and Christine Flower Stand. Pero pwede nyo man sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0938-225-5017. Hotline ito ang Jenny and Christine Flower Stand ya 0930-959-2828. Isa pa 0930-959-2828. Okay? Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagapamangkot sa iton bago nga promo, ang ACS Millones promo. Kahapon tinamat-amat na to ni Tita Wilma hatag sa inyo ang aton sini pagagamiton nga mga POPs kung proof of purchase. Ginpang-mention naton ang mga produkto sang ACS nga pwede naton gamiton para iya sa aton sini promo. Kag kung paano man ang pagpasakop ti sa mga naanad na yan sa mga promo diri sa Action Radio, amo-amo ang ila sini nga mechanics. Kung paano, kag kung ano nga mga label, pila ka grams, pila ka ml, hibaluon naton inaiya dugay-dugay. Pero tandaan lang ginaton ang DTX 500 capsule anay. Kaya ang DTX 500 capsule kinahanglan naton inaadlaw-adlaw para man sa aton healthy nga liver. Kinahanglan iya mangin healthy ang aton siniatay tungod amo ining tilipunan sa mga sustansya nga nagahalin sa aton mga ginakaon. Kinahanglan hindi ini siya mahalitan. Kinahanglan maproteksyonan. Gani para sa complete management, DTX 500 capsule. May detoxifying compound, nagatinlo sa aton itay, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra ina sa paghubag sang aton sini atay. Ti kinahanglan kung may ginabulbatsyag-batsyag na nga daan, hindi naton pagpawalaan, hindi naton pag-ignore. Kinahanglan, ara na nga aton DTX 500 capsule. Kay kung maglala, ti dako, gid ina nga problema. Diba? Pwede kita makabakal sa DTX 500 capsule sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, diri man sa among sa siyudad sang Bacolod. Ang nami pagyed para mahapos, especially sa aton mga elderly, sa aton mga young at heart, sa mga maedad-edad na nga mabudlay magkadto sa butika, ara sugua ang anak mo or ang imo apo. Pwede ka log-in, Pwede ka log-in online sa www.kalusuganyan.ph. Kag hindi gani ara man ang ila Facebook page ang Kalusugan Yan. Pero tandaan lang ginaton nga ang DTX 500 capsule, ang authorized online distributors sini, amugid lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag Klinika de Alternativo Medicina. Relax lang sa pagbalik ni Tita Wilma. Magabasa kita sa atong sulat pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials.
Standard Sakit sa time. tiyan, sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson. May ara ka man dira sa katul-katul kag mga skin allergies. May ara ka man sa mga skin diseases. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson. May ara ka man dira sa katul-katul kag mga skin allergies. May ara ka man sa mga skin diseases. Santon Plus Herbal Oil na ina mga kaaksyon. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal sa mga butika kag pwede man mabakal online o kung hindi gani magpa-deliver mismo sa inyo balay. Pinaagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Ang kalusuganyan.ph ang isa ka autorisado nga online distributors sang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Products kag Klinika de Alternativo Medicina. Alas 2:02, Action Radio Philippines Standard Time. Ang aton man ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nagaisanon nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ang 100% pure mangosteen, natural, kag 100% organic. Siyempre, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa nahambalan ni Tita Wilma, mapuslanon gid para sa aton ikayong lawas kag nagapabakod sang aton mga katulanan sa bugos nga lawas kag sa aton man mga ngipon. Kag nagabulig man sa maayo nga conversion sang silak sang adlaw, gina-convert sang aton sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang silak sang adlaw into vitamin D nga kinahanglanon sang aton lawas. Amo lang na iya kahapos kag amo lang na ikasimple kag amo ina ang maayo nga epekto sa aton lawasang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Isa lang gid katibag adlaw-adlaw. Pwede na ito nina magamit sa 1 ka litro nga mainit nga tubig. Amat-amat. The whole day, okay again. Kaya pwede mo pa ma-share sa tanan nga miyembro sang aton pamilya. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea mabakal na ito nina sa mga nagkalain-lain yung mga butika dira sa inyong lugar. And of course, dili man sa amon sa syudad sa Bacolod. Available ina sa tanan man nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Diri sa norte nga bahin sa syudad sang Bacolod, mayara man dira The Generics Pharmacy pero magluwas sina sa Country Mart Supermarket dira sa may Mandalagan available. Kag sa downtown area ara man sa Consuelo Supermarket. Pwede ka mo dira makabakal sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Okay. Kinahanglan mangin smart kita, fit and healthy,
That's why nga kinahanglan gid naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Miss Heaven Heaven, mayong hapon. Salamat kid. Kag kay Ray Hungko Tolosa. Salamat. Kay Yodja Chingo Pilyado, thank you. Shout out ko pala sa tito ko, Magnon Pilyado, kay Tita Lading. Miss you all, family Pilyado. Oy, nice hearing from you. Sherilyn Oro Javier, good afternoon, Miss We. Salamat man. Kag morning lang da sa banda ko sa Musya, kag sa family and friends ko sa Agisan kag Hinigaran, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Donna Sildora, thank you. Good afternoon man da sa imo ko, good morning kadi sa amon. MJ Palacios, salamat man. Kag thank you kid, second friend from Mambucal, kay Jessie, thank you. Thank you so much for coming. Kay Bongbong, madamag nga salamat sa aton dira mga suki sa Mambucal. Hi and hello sa inyo tanan. Kay Maria Luz Grijaldo, dari lang ko ani sa messenger kay brownout, wala ko internet. Hindi ko makalive pero gapamati ko sa transistor radio ko. Thank you so much. So touched naman si Tita We sa imo inday. Maayong hapon, tawe pagtamuya lang pamilya Magallanes dere sa Tangob. Carbardo Cagluzabia family. Salamat gid from Dennis Magallanes. Herb Rich Yunon. Hello Tita We, mayong hapon. Palihog lang Tamyaw. Diri sa Banwa sa Ilocasilanan sa ilan ni Ray Martin Osorio. Kay Mercedito Ana Bibikag sa Urbano family nga naga-monitor gid every day sa imo program. Salamat gid and more power pag gid. God bless sa imo man dear. Tita Wilma, mayong hapon lang da. Tamiyo kuliyo kay Tatay Tony Hisulgon, kay Nanay Biging. Manong Romel, pagsubiron kay ng Bibi ng Reason, Nora Jenjen, and hello lang kay nang Helen Reyes Galon, nga naga-monitor man sa This Is My Life. Thanks and more power. God bless from Bebs Mangosteen sa Banga Julia Valladolid. Inday Chin, salamat. Kag Tita Wilma, mayong hapon lang. Nagapamati kami subong sa imo program. Sa matahong mga tingog. Ay nga mga anak mo, nagaobra kami subong fish lumpia. Wow. Maria Lea Bantayan. Okay. Mabakal ina. Basta fish lumpia. Nga agani, Tita Wilma, kay healthy ina iya. Wala halit. Nga nag-close siya. Nag-close siya. What anyway, standby anay magabasa si Tita Wilma sa atong sulat sa Sininga Hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa ang aton letter sender karon nga hapon lalaki, 27 years old, hamalya taga Bacolod lang siya. Nagapatawag siya sa ngalan Sandy. Kag ang sulat ni Sandy, nagasiling. Dear Tita Wilma, tawgalan ko kay Sandy, 27, sang Bacolod. Adik sa druga sang una, pero nagbago na ako. Halin sang ginrehab ako. Tita, kung may iban nga mga adik nga nagabalik-balik sa rehabilitation center, tungod liwat nga nainganyo sang malain nga bisyo, hindi ako ina. Tita Wilma, patay na ang akon
ginikanan, kag isa lang ako nga ila bata. Gani nakatuon ako nga magpangabuhi solo lang sa akon kaugalingon. Diri sa among lugar kilala ako. Astig ako, tita. Ina sang una. Wala na damo istorya basta may pangayaw. Ginapaagyan ko gid pitik kun makursunadahan ko. Duha ka beses na ko nga napriso sang mga 3 ka bulan. Pero wala pa masintensyahan wala pa masentensyahan sa anuman nga kaso nga ginpasaka sa akon. Kay may amon. Siguro, inina ang bunga sang akon pag-upod-upod sa mga malain nga barkada nga nagdala sa akon sa paggamit sang marijuana kag shabu. Pero Tita Wilma sa Rehabilitation Center, may misyonaryo nga nagawali sang pulong sang Dios kag ginpangamuyuan niya ako. Mapati ka man o kun hindi, nabatsyagan ko gid ang pagtandog sang Dios sa akon kabuhi. Nakamuklat ako. Gintalikdan ko na ang bisyo ko kag pati na malain ko nga batasan. 4 ka tuig na ako nga nagbag-o pero kabudlay sang tawo sa pagbaton sa akon. Bisan sa obra, construction worker gid lang ang nasudlan ko nga hindi man makaregular sa akon. Sakit pagid, Tita Wilma, pati sa pagpangaluyag. Bastid lang perme sa makursunadahan ko nga babayi. Amugid bala ina ang kabuhi sang mga nakaagi priso? Ano mayo ko nga himuon taman? Pamatian ko ang imulaygay sa akon. Ang nagatahod, Sandy. Okay, sa aton tagpadala sa sulat sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Sandy. Mayong hapon sa imo kag madamo gid nga salamat. Hindi ka gid to magbuhi. Bot silingon, hindi ka gid magbuhi sa imo ginahakos sa karon o kun ginakabitan o kun ginakaptan man. Nga among nakapabag-o sa imo sang kabuhi, di ba? Hindi ka gid magbuhi sa iya. Bago nga kabuhi ang ginhatag niya sa imo gani tun-an mo nga batunon ang mga pagtilaw kag batunon kag hakson mo ang mga ini para labi ka pagid nga magbakod. Pero antes man si Tita Wilma waghatag sang iya sinipanugdaon sa imong sitwasyon, ari anay ang ambahay nun para man sa imo. Diyos gid lang ang nakahibalo. Eva Eugenio. Tulad ng isang awit
Sandy? Hindi ka gyud magpakahuyang. Hindi ka gyud magpadala-dala sang sugyot sang tentasyon sa imo kabuhi. Tandaan mo na kasugod ka na sa bago sang imo kabuhi tungod iya inaginhatag sa imo. Gani hindi ka dapat magkabalaga tungod hindi ka niya pagpabayaan. Maka-eksperyensya ikaw sa mga pagtilaw, mga kabudlayan. Mga kabudlayan nga sa diin daw halos i-give up mo na ang imo pagbag-o kag magbalik sa imo ginhalinan. Never gid to. Ha? Huben ka pa 27 anyos? Ha? Hindi ka magpakahuyang sa nasiling na naton tungod ang mahal nga Dios 24/7 nga nagabantay kag nagatamod sa imo. Iya nakitaan, iya nahibaluan kung anong unod sang pensar kag nabatyagan mo. Gani hindi ka magpakahuyang kag hindi ka magkahadlok. Kay nga paagi sa imo mga ginahimo nga mga maayo, giyahan ka gid niya para maangkon mo ang hando mo sa imo kabuhi. Nga hindi mo man maangkon sang lubos apang bisan paano may makitaan ikaw, may mabatyagan ikaw nga mga pagbago sa imo kabuhi. Don't worry kung don't worry kung amo sina ang mga ginapakita sang mga tao or not necessarily sang mga tao kay hindi manggidtanan mo. Hindi manggidtanan nga ang panulok sa mga tao nga nakaagi sa sulod sang rehas malain na para sa ila na may mga tao nga mga judgmental, may mga tao nga nakaintyende. Masalapuan mo gid ang tao nga makaintyende kag makita ang mga maayo mo nga hinimuan. Matalupangdan gid nila dira sa imo palibot kung ano ikaw nga klase sang tao kag kung ano ang imo pagbag-o sa imo kaugalingon sang imo kabuhi. Kung makita lang nila nga nanong balik ka sa mahal nga Dios kag nakita nila ang sobra-sobra nga pagbag-o mo sang imo kaugalingon. Amo na siling nila kung nakaagi kaya gamit sa illegal nga droga bisan magkainano manumbalik ginaya. Amo na sa nahambal naton hindi lang sa amo sina bagay kundi sa bisan ano nga bagay. Kung ikaw mismo sa kaugalingon mo ya hindi hugot ang imo pagdesisyon nga pagbag-o, wala sang mahimo ang tanan nga mga tao sa palibot mo, bisan pa ang pamilya mo kag mga nagapalangga sa imo. Pero bisan sila yaw ay nagapati sa imo kag ikaw mismo sa kaugalingon mo ya 100% or 1000% iya nga nagapati sa kaugalingon mo nga ginbago ka sa mahal nga Dios, himo ato. Kung hindi sila magpati sa imo ginhambal, himo pagi sa imo sa imo sini mga buhat na himo ana iya wala sang imposible. Tandaan mo lang, magpakabakod ka lang, padayon ka lang sa pagsimba kag pagdayaw sa iya siningalan. Nga ipakita naton nga hindi kita magkataka sa paghimo sa mga maayo tungod sa natalana nga oras, mabaton kag maangkon gid naton ang aton reward halin sa iya. Ti ano kung construction worker ka lang, kung masiling sila nga construction worker na matupan niya kay ti nakaagi sa priso. Kung may ginapangaluyagan ka hindi ko na sa iya kakaagi na sa priso kang anong trabaho yan o ibuhi na sa akon kay construction worker lang siya. Manubo ang pagtulok, gina-underestimate ang imo ikasarang apang ang importante. Mapakita mo sa ila nga nabuhi mong imo kaugalingon sa disente kag mapabugal nga paagi. Amo na iyato. Kag makita nila ang dako nga pagbag-o sa imo kaugalingon nga sa diin abaw ang astig kag puwerte kay isog sa aton anay lugar sang una. Amo sina kabuot daw hindi man ko magpati. Nan, mga reactions ina iya toto. Nga kung magpaapekto ka guba ka gidiya. Gani kinahanglan ta mo sambal ni Tita We, hindi ka gid magpadala-dala sinang mga negative vibes nga ina kay kun matabo
Ay, guba ka, Ti pasugot ka na. Siyempre, hindi, Tita We. Ha? Magpakabakod ka. Pangamuyo ka, Gidya Permi. Ipakita mo pagkid ang imo pag-bag-o sang imo kabuhi. Ipakita mo sa ila ang imo pag-bag-o. Kag magluwas na, i-share mo man sa iban ang tinaga sa mahal nga Dios nga nagbago ikaw. Amo na siling balang kung mahimo na pamatud-an mo sa ila, i-testify mo sa ila ang mga pagbago sa imo sinikabuhi, di ba? Ipakita mo sa ila kag ipabatyag mo sa ila nga laina nga sandi ang ila makita sa karon. Para nga magbakod kapag yan, kundiin balato ang mga pagwali o kundiin kung ano man ang nasudlan mo, no? Ano man ang ginaopdan mo nga relihiyon, why kita iya after sa kung ano ang relihiyon nga nakapabago sa imo, kundi ang imo pagtuo sa Ginoo, ang imo pagreforma, amo inang aton dira iya ginadayaw, kundiin kag kung ano man ang imo naopdan nga nakapabago sa imo, kag nakatandog sa imo ang pulong sang Ginoo, padayon na ang pag-upo dira. Ipalapnag ag ipaambit sa iban ang imo nangin istorya sa kabuhi kung paano gintandog sa mahal nga Dios kag kung paano niya ginpasanag ang mga pensar kag ginbago ang imo balatyagon. Tungod sina madamo pa nga kabuhi ang imo man matandog kag mapabago patiha ko. I-share mo ina. Okay lang kung wala sa may maghatag sa imo sang kahigayunan para sa mga maayo kag dalag ko iya nga sweldo nga klase sa trabaho o kung suno man sa imo ikasarang, okay lang nga mabuhi kita sang husto-hustuhan lang. Importante tutusan di maka 3 times a day lang kita, na makapamahaw panyaga panyapon, makapangapi ka sa aga, makakaon ka banana cue kun hapon o hindi ganit tinanok ka kamuti or tinanok ka sa akin, okay na siya to. Be happy. Be contented. Be satisfied. Amo na lang na iyang himuon mo. Kag magpasalamat sa mahal nga Dios sa pagpiyong sang mata mo, kag pagmuklat sang mata mo. Salamat Ginoo sa kabuhi nga ginhatag mo sa akon. Kag salamat man Ginoo sa isa naman kaadlaw nga kabuhi nga imo ginbugay sa akon. Kag salamat sa grasya nga ginhatag mo sa akon. Ang pagtilaw nga ihatag mo sa akon subong adlaw, baw Lord buligi man ko nga hindi ko magpakahuya, nga hindi ko magpadaog sa tentasyon o kon sa panulay, hindi ko pagpahinuguti nga maghamulag sa imo o kung magpalayo sa imo. Amo lang na ito, kag ara sa imo, balatyagon kag pensa, always ibutang mo kiyan. Nga kung wala sa iya, kag kung hindi tungod sa iya, wala mo mabatsyagan. Ang kalipay nga nabatsyagan mo subong sa imo, tagipusoon gidiya. So, hindi sa imo balatyagon kundi tagipusoon gidya. Tandaan mo na ito Sunday ha. Tandaan mo lang sa aton kabudlayan, sa aton kalipayan, sa mga pagtilaw kag sa mga kadalagan sa aton kabuhi. Ara siya nagatamon kag nagatanaw sa aton kag hindi kaniya pagpabayan. May mga pag-antos kita nga ma-encounter, may mga problema kita nga pagabatunon, pero tingwaan naton nga masolusyonan ina. Kay kita nakahibalo, nga siya man ang nagsiling, nga sa iya ginhatag sa aton nga pagtilaw, nakahibalo siya nga malampuasan naton. Buot silingon nga sa tag sa problema, sa tag sa pagtilaw ang ginhatag niya sa aton, may solusyon. Okay, salamat gid sa imo tutusan, di kabay pa, no? Akon to pangamuyo lang gid para sa imo nga hindi ikaw matentar, hindi ikaw masulay. Very good. God bless sa imo tutusan. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Don't worry, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang mga commercial break.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Okay, alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre man, sa ito man mga kauturan dira para sa matinlo, mahinlo, makinis, kag maputi nga kutis. Celebrity Kojic so pangatong sa kinahanglan para sa inyo. Kag kung nagaproblema kamo sa inyo mga wrinkles, sa inyo mga freckles, mga itom-itom sa inyo sinipanit, mga pinalian sang punggod, whiteheads, blackheads, kag kung sa mga itom-itom sa inyo party sang lawas, ari iyang aton sa ni Celebrity Kojic Soap. Nagaangkon sang kojic acid nga ina accepted na worldwide. Siyempre, Celebrity Kojic Soap ang aton dira sabat sa inyo, kag pwede ninyo ina mabakal dira sa mga tsindahan kag butika sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede ninyo ina mabakal sa mga butika man diri sa tubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, kag diri man sa idalom sa Action Radio sa Jex Marketing. At tandaan nyo lang, Celebrity Kojic Soap. Alas 2:29 ng Action Radio Philippine Standard Time. Ermelo Tumulak Alintano, tawe kagawad Miloy ni pamati lang di sa imong programa. Salamat gid. Kag tamya lang ko dire Family Infante sa Pulupandan, may damo gid nga salamat. Yes, kag mayong hapon man da sa inyo. Sa may Pulupandan sa ito dire mga suki. Tita Wilma, mayong hapon tamyaw liog kay Madam Ovi Olivia Yanson. Thanks, Tita, from Bebs Mangustan sa Bangga, Julia Valladolid. Birthday ni Madam Olivia. Na? I think kung hindi ko magsala, 86 years old. Na? 86 birthday niya. Shout out lang sa akon family, Monasterio family, nga nagapamati dira halin kay Raymond Roaya Monasterio. Watching Facebook Live si Tatay Cap William Ya, nagapamati sa radio from Cora Flores Ginsetao, na? Kag nagapamati man kami diri subong sa imong programa sa matahom nga tingko. Nagaobra kami so. Yes, Amarelia Bantayan. Salamat gid na. Kag syempre dira man sa Ibuen family, Marinay family, Ligaspi, Kagarsaga family.
Mayong hapon lang kag salamat gid. Kay nanay kag kay tatay sa barangay Yubo, La Carlota City. Teresa May Ibueni gali sang Bukros Dako, La Carlota City. Salamat gid Tita We. Salamat man sa inyo. Hello Tita, gapamati kami dis sa Bago City, Barangay Busay. God bless you. Salamat sa imo Chinlu. Sa bago kay Nining Mugar. Nining Mugar, mayong hapon lang dira sa imo kag salamat gid. Oh, thanks sa Nuseco, nagka-power din. Pasalamat sila kuno kay na nagsiga ng ilasuga. Maria Luz Grialdo Macunat. Ma'am Nilda Siguanse, thank you so much. Good afternoon. Dira man sa may Binian Laguna, hello. Watching from Binian Laguna. In the Rosemary Mercado man ng Bibi, mayong hapon. Kay Ofelia Galero RC, thank you, Ged. Watching from Masbate City, Robilin Villaganas Necesario. Ay, taga Masbate, kagali na friend ko lang siya sa Facebook. Kag syempre, nag-aupo di kay Tita Wilma always. Pero wala ko nag-expectar Masbate ka. Abi ko, anay, mga diri ka lang sa Bacolod or somewhere in Negros. From Masbate, thank you, Gid. Mayong hapon. Aha, good PM sa Pinalangga ako Inday We. Please greet John Cesar Balayo, happy 10th birthday. Soy ogay third si Soy nga lang sa bata. From Concepcion, Iloilo, thanks Gid Inday We. Miss you a lot. Salamat man Inday Judan Aranti Ason. Dira sa mga listeners naton sa Concepcion, Iloilo, salamat Gid. Aha, watching you live, good PM tawe. Monitor lang mi program you. Keep up the good work. Thank you, Kian. Inday Ofelia. Okay. Relax lang kay magabasa. Anay si Tita Wilma sa pilaman ka mga mensahe. Halin iya sa aton. Text hotline. Kag sa aton man Facebook Live. Regarding sa sulat nga ato nabasa karon nga hapon. Hello, Tito We. Halin kay Inday Red Chita Lido. Sakto na. Kainde Reggie Talido Radok. Hello, letter sender. Wow, it is a good thing before nangin addict ka but now nagbago ka na. Ang mahambal ko lang hindi ka magkatingala kung nga permi ka ginabusted or nagakabigo, nagaka-broken. Why? Because brokenness is a blessing on you. Because, bokalawi gali inis ni anak. O, sige lang tagaan ko tsansa. Ganito. Because maybe God saves you from the wrong one. Sala nga babae. Na, hindi pag i-rush up ang perfect time ni Lord. Always pray on His will. Waiting to the someone, mabuti sa ganun babae, nga magpalangga sa imo. Is not a punishment, but it is the Lord's preparation to you. So, hindi ka magdali because every heart and brokenness, there are a lesson in it. Correct ka gida in the Reg, no? Tuto Sandy, batian mo na. Okay, my Bible verse in the Reg yung ginpadala from Jeremiah chapter 17 verse 9. The heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? Okay. Miss Ami Rivera Coral, salamat man kag mayong hapon. Kag padala pa gid ni Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 3, 5 to 8. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. A time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. A time to kill and a time to heal. A time to tear down and time to build, time to scatter stones, yes, time to scatter stones and time to gather them, a time to embrace and a time to refrain from embracing, a time to search and a time to give up, a time to keep and a time to throw away, a time to fear and a time to mend, a time to be silent and a time to speak, a time to love and a time to hate, a time for war and a time for peace. In the red salamat again. Na? So, hopefully, si Tutor Randy, matandog man kag masanagan sa iya nabatian, halin sa imo in the red Talido. Okay, ato na text hotline, dali gid lang. Halin naman kay 4796, ang ma-advise ko lang sa iya ta, sakit ba tiyagon, kinahanglan gid batunon. May sugpon gali iya ho. Textmate ko no dayon ta, boy lang, 37 ang age, honest lang ta. Thanks gid. Abi ko ni text mo siya. Oh,
Tawi paghipos Okay, sa gusto nga makig-friend siya, 37 ang kinahanglan niya, 37 years old, kag honest lang. Lalaki, ari niya cellphone number 0951-664 I'm sorry, 0951-566-4796. Again, 0951-566-4796. Hello, Tito We. Happy Thursday. Nakakon mo na. Okay. Ikaw, 0919 na. Okay. Tito We, happy Thursday. Monitor kami sa program mo. Thanks, Tito We. Miss Emma Almeda sa La Carlota. God's grace, Tito We. Yes, salamat man sa imo. Abag-ulang ko kabasa imo message, hindi ko bimaabtan permi mo, na? Tawag yung lang tamyo sa bayaw ko nga si Yolanda Johnson sa Tabunan, Bagos City. Isang happy birthday! Salamat, kids! From 1484. Good PM, tita. Ang mahambal ko lang kay Sandy, hindi ka na magbalikid sa gilhalinan mo, Padayunan na lang ang pagbago. Kay importante ina, kag makaluwas gid sa imo pagkatawo, kag sa imo kalag. Oh, salamat gid. Okay. Greet lang ko sa akon mga upod sa obras, si Gemstep Nigali sa Marabo, si Palay City. God bless, tita. Thank you, gid. Bong, aton sini oras. Okay, relax lang, anay. Gusto ko pa man rin magbasa. O galing aton maman na oras. Alas 2:37 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, si Tita Wilma magabalik. Pagkatapos man, sigpila ka mga importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Standard Time, yes, padayon man si Tita Wilma. Ang ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamang chemical, wala sang malay na side effects sa aton, ikaayong lawas. Nagapabaskog sa aton immune system, pinaka the best gid nga cleanser kag regulator. Kinahanglan mo nga mangin energetic ikaw bilog nga adlaw, mangin healthy ikaw. Dr. Pinoy Squalene Capsule nga atong sabat dira adlaw-adlaw nga tanan, kinahanglan pagbugtaw gid sa aga antes ikaw magkaon, inom ikaw Dr. Pinoy Squalene Capsule. Nami pagid kon tapos ikaw gargle, tapos ikaw toothbrush, yes, inom ka dayon sang soft gel nga Dr. Pinoy Squalene Capsule. Malumok ina siya tungod soft gel. Pagkatapos madasig matunaw, madasig mag-epekto sa aton lawas. Kag sa nambalan ni Tita Wilma, the best nga cleanser kag regulator, especially sa nagkalain-lain naton nga system sa aton lawas. Magluwas sa aton system sa aton gidugo, no? Example dira nga aton sinidugo, kay nga aton dugo ara dira nga aton blood sugar, blood cholesterol, ang aton man blood pressure, calcium, potassium, di ba kung magpa-lab test ka, ha? Magpa-blood test ka, dira ma-determine kung hypertensive ka, kung diabetic ka, kung taas imong cholesterol, ara inatanan sa aton dugo. So kinahanglan adlaw-adlaw malimpyuhan, adlaw-adlaw man nga ma-regulate. So kung may problema, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamangkutanon mo sa itong sa ni produkto, kag sa imo ginabatsyag, arang itong Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, kag namtaman ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandalagan. Mapakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Available sa tanang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:43 na Action Radio Philippine Standard Time. Preparar na kita para sa itong tagsa ka horoscope sa karon nga hapon. Karon iya nga adlaw Huwebes, Enero 23 tuig 2020. Una-huy neton ang mga natawo Enero 20 tubtub Pebrero 18. Mga Aquarius ina sila. Yes, Aquarius. Sa mga Aquarian, sa mga nagakatabo sa imo palibot, kag sa kalibutan, Aquarius, wala ikaw sang control dira. Pero mahimo mo iya nga makontrol ang imo kaugalingon nga emosyon. Kag ini ang mangin rason sang imo kalipay nga mabatyagan karon nga adlaw. Mga masuwanti mo nga numero 5, 22, 35, 14 kag 19, lucky color blue. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Success ang imo spiritual healing, passion, pero kinahanglan padayunon mo paghihapon ang imo aura cleansing. Ano na tawing aura cleansing? Ngayon na, dapat tinlo mo sa kaugalingon mo para nga hindi mahigop ang negative energies sang imo ginabulikan. May chance pa ikaw nga matigayon mo man karon nga adlaw ang imo mga plano. Mga maswerte mo nga numero Pisces, 11, 20, 44, 51, kag 19, lucky color cherry red. Sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19, yes, Arian. Mapuslan mo gid ang imo flirty curiosity. Akon sa mga Tagalog, pamalandi mo bala nga pagpangusisa. Sa pagpangusisa mo, yabo mahibaluan mo gid tungod sang imong abilidad. Mapuslan mo na siya, kagupdan mo man sang pag-appreciate o kon pagdayaw ang kabudlay sang imo kapareho o kon imo isiga pareho. Kun may talapuson ikaw, himuha gilayon para nga hindi ka matambakan sang magadugang pagyed. Mga maswerte mo nga numero 14, 33, 51, 25, kag 15. Cardinal red is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, tungod sang kaimon mo, abi mo kung anong palangga mo magapalayo sa imo. Hindi man papasobra. Kabalo man kita nga ang pagpangimon, palatandaan sa pagpalangga, pero hindi man papasobra.
Para mangin happy love life mo, Taurus, magpamati ka man sang advice sa imo sang mas nakaintindi sa imo sitwasyon. Wala mo man ginapaabot ang matabo karon nga adlaw. 1-18-22-39 kag 41 imo mga maswerte nga numero, lucky color peach. Sa mga Gemini naman, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Para mahibaluan ang sulit-sulit nga kapaslawan sa paghigugma, Gemini, o si saas ang maayong imo kaugalingon, oy sa mga singles na nga mga Gemini, nga abigo kaya kuno always. So, si saabing kaugalingon mo, kung anong diferensya mo, kung paano mo man magganyat o kung maingganyo o kung ma-attract ang kaiyuhan o kung kadalagan, kinahanglan mo man ang aura cleansing. Maswati mo nga numero Gemini Jessie si A, 51, 27-33 ka, Jessie 7. Fuchsia pink is your lucky color. Kag sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, tungod natapos mo na ang proyekto, siyempre, malipayo ng adlaw mo. Kag bilang reward, kung padya sang imo kapisan, bao timing. Ha? Timing man, tungod tsansa na para nga hambalan ang out of town trip. Cancer, maswati mo nga mga numero 11, 21, 27, 44 kag 49. Lucky color aquamarine blue. Ina ang kabugusan sang una nga bahin sang aton pagbasa sang inyo mga zodiac sign, gani relax lang sa pagbalik ni Tita Wilma, dugang paghin nga mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw pagkatapos sang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
Action 21 Action Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Okay, padayon naman si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Tawe, paliog lang ko tamiyo sa nga ako nanay Edna kag Tatay Carlos Provas ang kamingawan. Gapamatigid sila always sa program mo. Thank you. From Throne, LJ Rush. Salamat kiyan. Yes, kay Nini Kabatas dito sa Barangay Masulog. Ka-announce na timayong hapon. Salamat gid sa pag-upod kay Tito We karon nga hapon. Kag kay Jevis Ross Kagamozo. Oh. Amen kuno kay Reggie Taliduradok sa iya sini opinion. Di ba? Salamat kiyan. Ha? Kay Inday Blenda Abhelina, salamat kag mayong hapon. Kag Kin Tusan Claor, watching from Abada Sky. Salamat gid sa mga taga Abada Sky dira mayong hapon lang gid sa inyo. Okay, relax lang sa nabili naton nga mga zodiac sign para man sa ito horoscope sa karon nga hapon. Di na kita titawe sa Leo na kita. Ha? Sa mga Leo, na tao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, Leo, magrason ka. Kag magpakataway ka sa pagpahayag sang imo, nabatsyagan. Likawan mo ang mga, likawan mo lang ng mga, or likawan mo ang magpanik. Ha? Likawan mo magpanik kag pagdesisyon sang inang sako-sako bala pagdali-dali kinanglan relax mo gid ha relax ka lang anay magpaminsar gamiton gid kag karon man nga adlaw mabaton mo ang madugay mo nga ginahandom posible ina may angot man sa imo trabaho just 7 22 27 kag 39 imo mga maswerte nga numero red is your lucky color sa mga Virgo naman Agosto 23 tubtob Setyembre 23 Virgo taga-importansya, tagsakation sa inyo pag-upod sa imo karelasyon o kung imo man pinalangga tungod ang mga panahon sina nga panahon ang hindi na magbalik pa. Isa man ka bago nga idea sa negosyo, posible nga ma-push karon nga adlaw kag mangin maayo ang kita mo. Maswerte mo nga numero Virgo 5, 13, 37, 51 kag 55. Lucky color gold. Kadto kita sa zodiac sign nga Libra, sa mga Libranian, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, abi mo bala Libra isa kaliko mang imo madiskubrihan karon nga adlaw. Kag ini ang mapuslan mo gid tubtubuhi. Dumduman mo lang nga ano man ang gintanom mo may anihon ka gid. Gani need gid sa imo nga mangin maalam ka sa pagdesisyon. Pili ang maayo kag gusto. Gets mo? Maswerte mo nga mga numero 11, 19, 22, 29, kag 38. Lucky numbers or lucky color scarlet red. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, yes, Scorpio. Kung ginadalukan mong imo kaugalingon, mas dako. Kag madamo ikaw sang pagagastuhan. I-check mo ang imo mga goals sa life para mangin klaro sa imo ang tagsa katikang nga kinahanglan mo himuon. Scorpio, 14, 29, 33, 53, kag 44 imo mga maswerte nga numero, lucky color, lavender. Kag sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, para mangin husto ang mapili mo nga life partner, kag makalikaw sa mga masakit nga hitabo, magpangayo ka guidance kay advice. Sa isaya nga psychic, kinahanglan mo iniya kinahanglan sa mga singles nga mga Sagittarian. Kag syempre kung may ginabatsyag, kinahanglan Sagittarius nga magpatanaw ikaw sa doktor, hindi lang pagdaladala, kag tagu-tagua, hindi pagibaliwala ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo nga numero 11, 23, 8, 55, kag 19. Lucky color, emerald green. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign, Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ay, Capricorn, likawan mo ang away. Bisan nga may manughalit sa palibot mo. Nami, iya wala ka away. Padayon na lang ang pagpaninguha mo tungod. Hindi gid mauyang o kung mausik ang imo tagsa. Kat pinangabudlayan. May schedule ikaw sa pag-travel sa Noina. May swerte mga numero 13, 27, 33, kag 51. Lucky color, apple green.
Yes, nabatian na ito na itong tag sa Zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon niya nga adlaw. Huwebes, Enero 23, tuig 2020. Pero don't worry, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos sang mga ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:59. Dugay-dugay mga pinatabi mo, no? Para man sa atin coffee break, ang atong Zenthal Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabing aroma, suwabing timple kag, suwabe ang sabor. Nga mo na makasiling ka ba lang nga may kapi ka na may bulong ka pa. Kaya ini ang himo halin sa soya, balunggay kag xanthone. Pero tandaan nyo lang, especially sa mga coffee lovers, nga may pagtuon nga ginpatigayon nga ang kape nga himualin sa balunggay may 4 to 6 times ina nga antioxidants kag may beta carotene pa, may vitamin C, E, B1, B2, B3 kag choline nga kinahanglan nun para sa pagpaayo man sa atong lawas. So makuha naton ina sa Zenthone Plus Coffee Mix. May nagapangapi iya tag thrice a day, 3 times a day. So, ada itong sa Zenthone Plus Coffee Mix. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar. Kag diri man sa among sa siyudad sa Bacolod, kag pinakanami is pwede na ito ini mabakal online. Paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Facebook page, Kalusugan Yan.
ang Centrum Plus Coffee Mix, ang authorized online distributor sini among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag Klinika di Alternativo Medicina. Alas 3 in punto aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon na sa magkadalis Tita Wilma sa This Is My Life sa liwat ang itong ACS Millones 2020 promo. Ang mga proof of purchase natin nga pagagamitan as mentioned ni Tita We kahapon sa liwat ang unique toothpaste, ang Pride detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, kag White Rose Kojic Whitening Soap. Hapos lang gid ang pag-entra. Kung makatipon ka mo sa inyo sa mga proof of purchase nga paggagamiton, kuha ka lang tinlo nga papel. Sulat mo imo kompleto nga ngalan, imo edad, address, contact number kung may ara, kag ang imo perma. Kinahanglan original ang perma mo, ha? Tandaan mo gid na, kay iban ginastamping lang na nila mo, muna mo para dasig. Okay lang na ngalan, edad, address, contact number, pero ang imo perma kinahanglan original. Kag sa ang gamito neton white legal sized envelope, ang puti nga ordinaryo nga sobrang pagtawag bala pero long, hindi iyang short kundi long nga puti nga sobre. Amo nang ginitawag nga white legal sized envelope. Isulod mo dira atong papel nga ginsulatan mo sa imo ngalan, edad, address, contact number kag perma, lakipan mo sa imo proof of purchase, isulod sa white legal sized envelope sa likod sina. Komplituhon man ang pagsulat sa aton promo title, ang ACS Millones 2020. Pagkatapos ang proof of purchase nga ginsulat mo, ginsulod mo sa sobre, let's say Star Wax Floor Wax. Okay. Action Radio Bacolod. Na isulat mo gina Action Radio Bacolod. Pwede na. Pwede mo na yung mahulog diri sa aton mga Dropbox kag ang aton naman first weekly draw. Tandaan yung weekly draws naton every Saturday. Ang una nga weekly draw sa Pebrero 8 na ina. Pebrero 8, pero tandaan nyo man ng aton deadline of submission of entries ano gani kada Biyernes hasta lang alas 5 sang hapon. Ikaw maglampuwas ka mo alas 5 sang hapon ano gani adaso na kamuya nga weekly draw, di ba? So malawig ini nga aton ACS Millones 2020 promo, magalawig ini sa sulod sang 13 ka Sabado. Kaya ang aton sini nga grand draw will be on May 15, 2020. Tawi pila man dag-o namon. Sa kada weekly draw may tatlo kita ka mga winners. Magabaton ina sang tag 1,500 pesos nga cash plus sang may ano pa may ang aton sini gift pack. Products gift pack. Buot silingon products sang ACS nga gift pack, amo pa ng dugang naton nga premyo magluwas iya sa 1,500 pesos nga imo pagabatunon. O hindi siling pwedeng 5 mo katuig nga bata or 10 katuig nga bata pa intrahon mo. Hindi pwede kinanglan nagaedad just si 8 anyos pa ibabaw. Tandaan nyo na, ha?
Kag syempre sa grand draw, ano ba lang pagadagon? 1 milyon ka pesos isa katagdaog sang 1 million pesos. Magluwas na may consolation prizes kita. Pulo ka mga winners, ang pulo ka mga winners magahalin ina sa pulo man ka areas. Okay. Kag may kada region man o may regional prize kag grand prize kita mo. Isa ka winners ng 50,000 pesos sa pulo ka mga area. Okay. So, ara ng inyong mga proof of purchase, tipunan nyo na kay the more entries you send, the more chances of winning. So, good luck. Liwat na naman ang buwas. Okay, sa siningabahin, magpaalam si Tito Wilma sa iton pagpangalagad sa This Is My Life. Sa mga nabili naton nga mga mensahe nga wala naton malabutan sa pagbasa sa sininga hapon, John Arquilas, salamat man. Pasensya gid. Kay Larry Fuentes Ornilio, salamat. Sa mga taga-barangay Carabalanda, kay Bing Calanza Enesino, salamat. Kay Vincent Chavez. Si Tito We, magpaalam na. Pero kita nagpasalamat man sa itong mga partners sa Technical Control, Action Nelmar Madera, upod man kay Action El Radio Tilos. Si Tito Wilma nagpasalamat, boss naman, sa ngalan man sa amon station manager, Action No, nagdima alam magbanwa. Productions Chief Action Rex Cantong. Kag syempre aton quote of the day nagasiling, when I let go of what I am, I become what I might be. Wala na siya, nadula na. Tugtog naman ni What Boy, standby na sa matawag mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.